Sa number 3, sa Bacolod City, isa ka ido nga ginaligar biktima sa torture. May posibilidad man nga ginhimuslan ang ido base sa mga pilasini sa lawas. Yaring report. Kadena na lang ni Paxi ang nabilin sa iya sini nga tululugan sa makita ni Hilda Mondragon Huwebes ang gabi. Nakapalag yung iyang 4 ka bulan nga papi. Biyernes, ginpahibalo siya nga yara ini sa sulod sang balay sang ila kaingod sa Purok Sabis sa Barangay Villamonte sa Bacolod City. Ginkadtuan niya ini kag naabtan nga hindi na makabangon si Paxi sa banyo sang balay kag katunga sang lawas ini nasulod sa sako. Una nga nakatawag sang iya atensyon ang pilas sa kinatawo sang iya nga ido. Hana ko pag amo na sa ila, sir, hindi ako pasudlon. Wala lang ko Sa ideya, tao sir. na? Oo, wala lang ko ideya, sir, kung nakasulod na ang ido ko sa sako o kung ara sa gwa. Oo. Kay siya lang mismo nagwa, kaya hindi ako pasudlon. Tapos siya nakita ko, kung ano ninatamo sa ido ko nga, una, gidya nga front nakita ko, sir, ang kinatawo sa ido ko. 4 months pala ng ido ko. Why pa na means? 4 months old pa Baby lang pa na, niya. sir. Golden retriever na siya mo. Baby pa na siya. Tapos, kita mo sa kinatawo yan, nag-ubag. Wah, gidya, sir, yan. Kapag hakwat ko sang ido ko, may nagatulo pa nga. Tugo nga daw, hindi ko kanchindi, nga kapilit, nga ano nga. Ginsiling sang tagbalay nga nakalabot lang sa ilang nga balay ang ido. Hindi na ini makatindog kag hindi mahikap. Nagapalang luya na ini. Gindalaga rin sa veterinarian ang ido kag didto na tukiban nga nagahubag ang mata sini, may fracture sa bagol, kag may suspected human semen sa kinatawo. Sunod sa kay Ay Gamboa, ang Vice President ng Community Animal Rescue Efforts Incorporated o CONCARE, isa ka non-government organization nga nagapangapin sa kasapatan, mabudlay matumod kung human semen ang yara sa kinatawo ni Paxi. Pero sa paglantaw sa vet, may matiga nga bagay nga ginsulod sa iya kinatawo. Okay. Pero findings ang vetya is Maging sulod gid. nga bagay. Maging sulod nga bagay which is wala nakabalo kung ano. Kay Juan Gijaya inflamed, swollen kang nagbuka ang vagina. Is ginakwanta din nga i-pursue i-file ang case. Yes, kami ang desidido to file a case because amo lang ni ang pwede na mahimo para mauntat ang animal abuse kag hindi yan ni maobra, hindi na magulat nga obrahon niya ni sa mga tao kag damo dan kabataan nga babae. May mga kaingod nga nakabati nga nagatsangak ang ido Huwebes ang gabi. Hindi mabato ni Hilda ang natabo sa iya nga alaga. Pinaagiman sa iya sini nga abyan, nahibaluan niya parte sa grupo nga care, ganit nakapangayo sila sang tabang. Nakita ko siya sa Facebook. Ang nakabasa ko naman dito na kay Skittles, tubla na tabo kay Skittles. Amo tuos ni ko kasi to. Try ko be nagamo ko na. Sunod sa grupo, sunod-sunod na ang kaso sa mga ido nga ginaabuso sa Bacolod. Nagapakita nga mas madamo na ang nakahibalo nga sarang makasuhan ang nagapanakit sa hinuptanan pareho sang ido. I think because of the social media, feeling ko ganit, before siguro nga damo na ni nagkalalatabo, galing ang tao hindi pa aware. So, pasalamat kami nga kadamo animal welfare groups ga step up bala. Kag tungod sinakal sa social media, at least ang tao aware na nga animal cruelty is a crime. Si Paxi, amat-amat na nga nagakaon kag makabangon pero parayon pa nga ginabulong sa isa ka veterinary clinic. Nagapaayo na siya. Plano ni Hilda kang sa grupo nga care nga pasakaan sang kaso ang tawo nga nagtorture kay Paxi antes niya ini mahimo sa parehos niya nga tawo.